Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, 17% ka tariff nga ipatuman sa pungsod Amerika sa Philippine export ang may dako nga epekto sa industriya sang kalamay. Inisunod sa kay 5th District Representative Emilio Dino Yulo nga nagpaatag nga ang pag-export sa kalamay sang Pilipinas sa pungsod Amerika ang zero tariff. Gani ang 17% nga ipatong sa mando ni President Donald Trump ang nagakasayuran sang duga nga palas-anon sa mga exporter gani hindi ini mangin profitable para sa ila. Pero kinahanglan sang pungsod nga tumanon ang sugar quota sini sa Estados Unidos. Sunod sa kay Unified President Manuel Lamata, hindi mangin maayo ang epekto sang 17% tariff sa mga traders. Balantayan sunod sa iya kung ano gid ang mangin lubos nga epekto sini. Pero ginaklaro ni Lamata wala ini sang direkta nga epekto sa mga sugar farmers. Damlag pa. Ginsiling sang Malacanang paagi kay Press Officer Claire Castro nga minimal ang impact sang 17% tariff sang Estados Unidos base man sa ginrelease nga pahayag sang Department of Trade and Industry. Ang pungsod Pilipinas kabahin sa mga pungsod kung saan manubo ang ginapatuman nga tariff sang Amerika kung ipaangid sa iban nga pungsod nga tuman kataas sang ginapatuman nga tariff. Sa sugar industry, di sila ba a drastic effect kaya export kita sa kalamay sa Amerika, no? Specifically ang sugar naton. Subong rated zero tariff na no ang ginapadala naton sa Amerika. So under sa ni President Trump subong nga ulang ipagwa mag-impose na sa 17% nga no nga tariff no sa aton nga halin sa Pilipinas. Masaka na ang costing nimo kay may plus 17% ka. It's going to be a very bad effect. Aton exports to the US, export kita raw sugar para i-refine sa Amerikano. It will carry a cost of 17% more. So base hindi na profitable sa mga traders to bring out the sugar for sale to the US. It will be too much. So I believe right now the SRA is writing the Department of Agriculture, getting information kung dayon gitla na o bluff la na ni Trump, which I doubt. Si Trump pero tututuod na eh. So let's see the effect.